Ako, isa ka tawo, nga nagapang lugayawon, gapangita sang kasadya, agud makayuhom sing tahom. Yuhom diri, yuhom didto, o ano nga kalipay, ang handom sang akon tagitpusoon. Apang sa piyak sang yuhom, sa mga matahom nga mga nawong. May nagapanago nga kasubo, nga daw dili mahamtang. Ang nawong nalipay, ang dughan nagapinot. Ano bala ang kamatuoran? Ako bala nasubuan? O kung ako nalipay? Mag-open sang Facebook, daw tanan masadya. Si Inday sa Japan, do Japanese man ang pormada. Si Toto sa Dubai, Burj Khalifa ang tirada. Like, diri, heart, didto. Wow, diri, comment didto. Kung madamo sang grasya, galalapaw ang kasadya. Kung kulang ang kwarta, kasubo gabalandra. Kusmo diri, kusmo didto, kagdayon sunggod sa Ginoo. Hindi bala kakalapoy ang amon na nga pamatasan? Apang ako nakakilala sang dako nga paghigugma. Hindi mabali sang problema, hindi mabaydan sang kwarta. Hindi ko siya makaptan, apang siya akon mabatsyagan. Ang kalipay nga dayon, sa iya ko makitaan. Nagabot siya sa kalibutan, nga puno sang pagkabalaan. Ang apang iya mga tawo, siya gintalikdan. Akon sala, imo sala, iya ginpakamatyan. Sa cross niya, kapatawaran, kagahilwayan, aton maaguman. Kaya niya kapitan ang bilog nga kalibutan. Kaya niya maglakat sa dagat nga madalong. Kaglabi kaglabaw sa tanan, siya nagauyat sang kabuhi naton. Kabuhi nga di mapaktan asasano. Ang adlaw nga sa kadaman gina kahadlukan. Karon ako may palamang kutanon mga kauturan. Diin nagsandig ang imo kalipay. Manami nga napanapton, manamit nga kalanon, masami pang lugayawon. Sa tuod lang, liwaton ko akon pamangkot kag saktuhon. Sino sa imo nakapalipay bisan single ka gihapon? Bisan wala ka sulod anon, basta kaupod mo siya sa imo tagipusoon. Hindi bala ang Ginoo? Ano bala pwede nga rason? Agud hindi siya naton pagbatunon. Batunon si Jesucristo nga aton Ginoo, aton manluluwas, nga wala na sang liwan. Kung ako gapanglakaton sa tunga sang baybayon, dalag ko nga balod, akon pagasugaton. Magbubo ang ulan, wala na sing kitaon, kundi ang langit nga maitom, nga daw gapala akigon. Apang ako, magabayaw ang akon mga kamot, bangod nga ang kasakit magalipas sing gayod. Ang akon Ginoo, nagabantay sa akon, nga sa pihak sang kasakit, kalipay gahulat sa akon. Salamat sa iya promisa, kag may lakip nga pagpanumpa, nga siya ang mag-aaway sa balod sang akon kabuhi. Ang iya nawong, handom ko masiklatan. Ang iya kamot, handom ko mauyatan. May agi payhan ini sa at lansang. Ako nagahulat nga siya akon makitaan. Samtang gahulat sa sinanga adlaw, ako sa Ginoo magadayaw. Ako sa Ginoo pagapanambiton sa pagpasalamat. Ako sa Ginoo mag-aalagad sang tampad, kag initanan paagi sa iya bugay. Mga kauturan, kamusta ang imo ginatindugan? Mabakod bala ini nga hindi matiphag?